Sa number 5, tatlo ang pilason sa ginsungay sang Ceres bus ang likod sang dump truck sa San Agustina Access Road, Barangay Fabrica sa Sagay City, Lunes nga adlaw, Setyembre 22. Nakaangkon sa mga pilas ang isa ka pasahero, konduktor kag driver sang Ceres bus. Nagresponde katapos ang Cadiz DRRMO kagindala ang mga pilason sa ospital. Base sa impormasyon, nagasundanay padulong sur duha sa mga salakyan sang ginsungay sang Ceres bus ang likod nga bahin sang dump truck. Bangod sang impact, nawasak ang pangunahan nga bahin sang bus, lakip na ang windshield sini. Sunod sa driver sang bus, wala sang taillight ang dump truck, rason nga wala niya ini matalupangdan. Kaagahon kag medyo madulong pa sa nagluntad ang nasambit nga vehicular incident.